Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong batiyon naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga vendors sa Libertad Market nagiramo sa pag-raffle sa mga pwesto. 4 arestado sa illegal nga STL sa Kabangkalan, 2 ka mga punong barangay, ginpangayuan patag sang NBI. Mga illegal structure sa Vendors Plaza ginguba bangod sa kinaligar drug den. 4 ka mga taga-Negros nga wanted sa pagkadula sa mga bulangero, armed and dangerous suno sa PNP. Kag sa Good Vibes, isa ka barangay sa Bacolod, napalibutan sa masobra sa 30 ka mga CCTV. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, apat ang ginpasakaan sang kaso sa National Bureau of Investigation angot sa iligal nga pagpataya sang STL sa syudad sang Kabangkalan. Duha naman ka mga punong barangay ang ginsabpina sang NBI. Kasunod sang impormasyon nga nabaton sang NBI, sila ang nagpatigayon sang entrapment operation sang Pebrero 15 kung sa diin 4 ang ilang nga nadakop kag napasakaan sang kaso via inquest proceedings. Nalakip sa 4 ang isa ka nagataya. Suno kay NBI Bacolod Chief Renwa Baldovino, ang illegal STL operation na patigayon sa 3 ka mga barangay. 2 ka mga punong barangay angot diri ang ilang nga ginsabpina kag sila ang natalana nga magpadulong sa NBI sa Miyerkules kag Huwebes. Suno kay Baldovino, base sa affidavit sang duha sa ginpasakaan sang kaso, ginaremit nila ang mga nakolekta sa kay alias Ma'am kag JR. Dugang pa ni Baldovino, ang duha ka mga punong barangay amo ang nagtugot sang pagpataya sa ilang mga lugar. May tion pa nga sila ang nagsapol sa mga nagapataya mismo sa barangay hall. Padayon ang investigasyon kag dugang pa ni Baldovino nga isa ka ano'y opisyal ang yara sa likod sang amo nga operation. Ginaklaro sang NBI nga ang Super Lucky Bigler Incorporated lamang ang may authority sa Bacolod kag bilog nga probinsya nga mag-operate sang STL. Kaya nga ongoing pang investigation natin dahil mismo sa barangay nila ito at ang meeting na sinagawa nung kausapin yung mga collector doon pa mismo sa barangay hall. Kasama itong dalawang barangay chairman na ito. May alam namin ng identity. But kailangan pa namin ng pruweba. Bago namin siya pangalanan. Politiko ba yan? Politiko ba yan? Politiko. Former public Former elected. former. Sa number 9, grupo nga responsable sa pagpangawat sa isa ka mall sa Silay City, posible kabahin sa nagkalilain ng mga robbery group nga nagkalabungkag na. Kung basihan ang sistema sang grupo nga nangawat sa Gaisano Mall sa Silay City, hindi malayo sunod sa kay Nocpo spokesperson Police Captain Judices Catalogo ang posibilidad sang inside job pag may mga kaupdanan sila nga may mga koneksyon o kung katapo sa mga nabungkag nga robbery organized crime group. Hindi pa man mapatod sa kapulisan ang mga identities ang ginakabig isa ka gang nga nagkuha sa kapinsan 9 milyones pesos ka balor sa mga alahas kag 100,000 pesos nga cash. Pero may 3 na karon ka mga persons of interest nga ila ginausisa kung may kaangtanan sa nakapalagyo nga grupo nga nagbilin pa sa pila ka mga nagamit nga condom sa crime scene. Nagapati si Katalogo nga mahimo gingamit nga pangpadandog ang condoms nga ginputos sa mga equipment sa mga kawatan. Sa pagpangusisa sang PNP, ang mga kawatan ang nakasulod sa mall sa Huwebes pagi sa pagguba sang pader sang mall. Ginguba man nila ang roll-up door antes nagrikta sa stall sang mga alahas kag gintultul ang nakatago nga vault. Nagakatulog sadto mga gwardiya sa natabo ang pagpangawat suno sa mga pulis. Ang mga martilyo gang, they work as with the arm of the martilyo, the acetylene gang, they are armed with the acetylene in the perpetration of the crimes, particularly opening the vault, destroying the walls, gamit kita sa acetylene. So this is the first time with the uncanny evidence nga na-recover natin, like the condoms, then eventually kung ma-sort out natin ang identity sa mga anong dito ng mga suspect,
then we can establish that probably this person is another form of organization probably. Sa number 8, transition sa Provincial Health Office ang ginapaabot sa bulan sang Abril. Magapangita naman sang bag-o nga pamuno ang Provincial Social Welfare Development Office. Sa Pebrero 24, magaretiro si PSWD Officer Merdy Garcia. Sunod kay Provincial Administrator Ray Fernando Diaz, kasunod sini, sarang na nila nga mabuksan ang among nga posisyon bangod sang SGLG requirement nga dapat ang magapamuno nagauyat sang permanent position. Sa Hunyo naman, maga-retire si Provincial Health Officer Ernel Tumimbang kag Abril pagasugdan ang transition. Iniagud tumahandaan na ang tanan antes pa man magbiya sa pwesto si Dr. Tumimbang. Sunod kay Diaz, madamos ang dapat nga iplastar sa PHO. Nagalakip na ini sa mga press releases sini, programa sa nutrition kag sanitation. We really have a lot of concerns sa PHO, nutrition, sanitation. So, paspasan gid na naton tanan, no. Hopefully with a new PHO nga hubin-hubin kag ganado ti kundi magratsada pag gid ang PHO sa dason, no. Sa number 7, lalaking suspect sa pagpatay sa iyang 11 partner sa Barangay Banagu sa Bacolod City ang ginkasuhan na. Ginpasakan ang kaso ng murder bato kay Josan Destua na suspect sa pagpatay sa iyang mismong 11 partner sa Barangay Banagu sa Bacolod City. Sabado sang hapon, nasapuan nga naputos sa habol ang biktima na si Roslyn Destua. Sa investigasyon sa PNP, uli nakita nga nalagyo sang Sabado ang suspect matapos ang inasining nga pag-inaway sang iyang partner. Nasapuan nga patay sang amuman nga hapon ang babae. Tigayon man nga nadakop sa kapulisan ang suspect matapos ini makilala sa mga nakasaksi. Kahapon, tigayon na pasaka ang kaso ng murder bato kay Destua. Kagkaroon, detained na siya sa Police Station 3. Sa number 6, motorcycle rider patay matapos malapakan sang truck. Patay ang isa ka lalaki sakay sa motorsiklo matapos malapakan sang truck sang Domingo sa highway sa Barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay. Ang napatay amo si Antonio Granada, 29 anyos. Pilaso naman ang iya upod nga si Michael Sunog. Sa investigasyon sang PNP, ang motor nga ginadala ni Granada ang nagasunod sa truck nga hinali nagliko pawala bangod sang truck nga nagapark sa unhan. Sang amuman nga tion nga ma-overtake kuntani ang motor sa truck nga ginasundan gani na alang-alang ini kag natumba. Nalapakan sang truck si Granada nga gintunaan sang iya kamatayon. Paday naman ginabulong sa ospital ang iya angkas nga pilason. Sa number 5, 1.4 million pesos kabalor sa Shabu ang nagkuha sa buy-bust operation sa San Carlos City. Sunod sa PNP, posible para na sa panaad sa Negros Festival ang abuhay legal nga droga. Arestado ang isa ka high-value individual matapos ini makuha sa 1.47 million pesos kabalor sa illegal nga droga sa buy-bust operation kagabi sa Barangay 6 sa San Carlos City. Ang ginakuha mo si Mark John Quijano. 216 grams ang suspected shabu ang nakuha sa iya nga nasulod sa Chinese tea nga plastic bag pareho sa mga na-recover sadto sa mga buy-bust operation. Apang ginahibalo pa sa PNP kung sa diin ang source ni. Ginpahayag naman ni Lieutenant Justice Catalogo, PIO sang Negros Occidental Police Provincial Office nga posible para na sa panaad sa Negros Festival ang supplies ng shabu nga na-recover sa San Carlos City para ipakaroon ang ilang monitoring. Could be. Pinalapit ng Mga panahon sa Negros, we are also the neighboring dako ng mga syudad natin. Also, opening is the possibility that we hold this festivity. Amo na yung nilalantang natin. Kasi March mo, and then March nga bulan, and then April is this planning out. So, ang aton nga mga gabaligain nga droga, also taking into advance, the same as aton security features, na advance naman sila nakapadala sa illegal nga droga. Eventually, natakpan sa ating kapulisan. That's the positive connotation there nga. Sa number 4,
Mga illegal structures sa sulod sa Vendors Plaza ang ginpangguba kasunod sa pagdeklarar sa PIDEA nga ginahimo na ini nga drug den. May report si Romeo Subaldo. Nakakas na ang mga ayub-hayop kag mga habol sa sini nga mga tapangko sa sulod sang Vendors Plaza sa Bacolod. Ginpanghawanan ini sang barangay Kainas ang aga kasunod sa natabo nga buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency kahapon kung sa diin may 3 ka mga nagkaladakpan. Ang 61 anyos nga si Cristina Orolan ang isa sa mga ginguban sang ilistaran. Suro sa iya, nadalahig pa sila sa mga indi amo nga ginahimo sa iban nga mga naga-star sa Vendors Plaza nga kalabanan pangayaw. Nagakarinderya siya diri sang una, pero naputo. Wala na siya magbiya diri, kag diri na siya naga-star. Amo lang na nga, muna sakitan nga, wala kami labot, nalasaon kami, muna bala. Wala kami mahimo. Ano mahimo na muna? Nakibot ka lang ina, sa rabo. Wala ka kapag pangapangaman? Awayan. Nagala lang ko di ka, tanga kagapon ko nagakalatabo. Amo man ang 81 anyos kasi Salome Rosales, diri man siya naga-star antes pa man gin-reclaim ang area. Nagapanghimo siya sang iya nga mga gamit, kay dito na lang siya anay, temporaryo nga magasaylo sa iya nga miga, matapos siya ginguba man ang iya nga hayub-hayub. May miga ko nga makuha sa akon. Kuha niya lang ka din. Dito ka na lang sa mega mo. Oo. Kamo ni mo nga mga pano? Amo na akong paano dadaw. Sunod sa kay punong barangay Eli Alcantara Jr. sa barangay 12, para hindi na magsigi pa ang ilegal nga mga helikopter sa Vendors Plaza, ginpangguba nila ang mga hayub-hayub sa likod nga porsyon sang merkado. Pati na ang katupad sa ginasiling sang PIDEA nga drug den. Panay sa kwan ginkabig sang PIDEA as drug den. Oo. Agin tawag siya as drug den? Yes, so Ang susunod sa Vendors Plaza? sa Vendors Plaza. So bilang kapitan na kwanta nga ipaga-demolish na lang kay hindi pa na balay kita tayo mo. Do tapangko na nga gin obra nila balay-balay, obra nila ayob-ayob. Pabor man ang punong barangay kung matigayon nga ma-develop ang Vendors Plaza para matinluan ang area. Nadala ang Vendors Plaza sa ginaplano nga development sa Marucan Country sa tunga sang Bacolod City LGU kag SM Prime Holdings. Sa subong, may mga tiyanggi, may mga balay, may mga karinderya kag may mga kasapatan sa sulod sang merkado. Sa number 3, ang Manila Water ang ikatatlo na nga kubuyahan nga nagpabutyag sang interes para sa bulk water project sa Negros Occidental. Inisulod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz nga damlag pa, nagsapol man sa tiglawas sang grupo. Una nga naghatag sang unsolicited proposal ang Aboitiz Infra Capital nga reduso sang 2.8 billion pesos joint venture project upod sa probinsya kag Bacolod City. Ginsiling man ni Governor Eugenio C. Lacson nga interesado man ang Razon Group. Sunod sa kay Diaz, sa karon yara pa sa feasibility study ang mga proyekto. Magluwas sa private interest, labing importante amo ang interes sa publiko. Sunod sa kay Diaz, luyag sa gobyerno probinsyal nga ang taripa nga itanyag ang masarangan. Kalakip ini sa pagatalakayon kasabong ang iban pagit nga mga terms of reference sa Investor Forum nga ginapaabot sa bulan sang Hunyo. Sa Hulyo naman, ginalantaw ang bidding para sa proyekto. Ginapaabot nga 40 MLD o kun million liters per day ang tigayon maproduce gikan sa malugo nga water source suro sa kay Diaz. We want nga hindi lang private interest ang magdominar sa aton kontrata kung madayon gid man ang bulk water projects ta. Gusto ta ang public interest ara gid no? So in other words, ano nang ginaistoryahan ta? Rates, no? Ang tarifa dapat hindi magmahal, amo ginang aton gusto. Anon ta ang mahal nga tubig kay kisa masakit naman sa bulsa sang aton nga mga pumuluyo. So hindi lang gid gusto ni Bong Lacson nga may tubig pero mahal. May tubig pero reasonably, no? Amo na yang aton gusto nga i-attain sa sini nga tanan nga mga projects naton nga maubra. Sa number 2, ginakabig nga armed and dangerous ang anom ka mga wanted nga persona angot sa pagkadula sa nga mga bulangero sa Manila Arena. Nagapati naman ang PNP nga ang 4 sa ila nagagamit sang peke nga address sa Negros Occidental.
Si Roberto Matintiliano Jr. nga isa sa 4 ka mga persona nga naggamit sang address nga may Negros Occidental amula ang na-monitor sa Negros Occidental Police Provincial Office nga naga-ister sadto sa Talisay City apang karon may iba na nga address sa Metro Manila. Isa siya sa 6 nga wanted sa kaso nga kidnapping kag serious illegal detention may kangtanan sa pagkadula sa mga bulangero sa Manila Arena. Nagapati si NOCPO spokesperson Police Captain Judices Catalogo nga mahimo naggamit lang sang peke nga address ang 3 pa ka mga wanted persons nga ginakabig armed and dangerous. Pero hugot ang pagpakig-angot sa kapulisan, ilabi na sa pag-monitor sanday Mantiliano, Marca Carlos Zabala nga may address nga Barangay Enclaro, Binalbagan, John Ray Consolacion sa Cabancalan City, kag Virgilio Bayog sa Himamaylan City. Ang PNP pinaagi sa Criminal Investigation and Detection Group ang nagpagwa na sa mga posters para mapaalinto ng publiko may kaangot sa mga wanted persons. May 1 million pesos nga reward sa sarang makatudlo sa ila. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Tungod sa tensyon, wala na madayon pa ang ipatigayon nga raffle kay nasang aga para sa mga stalls sa bagong ginamang kaayo nga annex building sa Libertad Public Market. May report si Nico Delfin. Daw kasubong sa Bulangan ang pagsugod sang lawagay sa mga ngalan sa mga market vendors nga natala na i-raffle para sa mga pwesto nila nga stall sa sulod sang Libertad Market Annex Building kaina. Pero sanghana na nga ihulog sa tambyolong mga ngalan sa mga vendors, didto na kag nagluntad ang tensyon. Suno sa manogbaligya utan nga si Berlina Bunye, nagagamo ang merkado. Bangod may mga original nga awardees nga nagparenta sa ila pwesto nga karon, naga-inagaway upod sa nagrenta kag nagbakal sang pwesto nila sa merkado. Ano ka nga nagagamo ni? Kaya tungod nga ang iban ra. Masingati kuya nga wala ko yung pwesto. Kuya kong ngalan. Wala ka ngalan kaya paligya mo ang pwesto. Takapag-dress. Madamo sa mga vendors nga wala malakip sa master list ang nagreklamo man kag nag-walk out agod hindi madayon ang raffle. Wala na paiway ang pagsinabtanay sa mga vendors kag bisan ang agaway sang megaphone. Si Jessie Banyas halos magtulo ang luha kaysa denikada niya na nga nagabaligya sa Libertad na dula pang iyang ngalan sa listahan. Amo man ang iloy nga si Annabel Santa Maria nga grade 4 pa lang may pwesto na sa merkado upod siya nga iloy. Ako nag-volunteer man ko sa mga opisyal sa ining asosasyon sa Kambal, pero sa subong niya nadula ang di ko yung ngalan niya. Kasakit pa siya doon, nagserbisyo man ko. Tapos malas pala niya amon membro di nga legit niya madulaan mga boyan. Sakit na makon isa lang na bakba nang ginapakaon amon katamo may ginapa-eskwela baka may mo maluoy na mo. Kahit mga tagaan kami nila, kahit hindi man nila tanan matagaan, no? Gusto. Isang ladladimos na lang mag 6 to 6 amon lang ginaginayo amon kami. Dendampe. Kundi niya kami ibutang. Tungod sa tensyon, ginpaiway anay sang katapos ng local market committee ang raffle. Kaina nagsapol man sanday Mayor Albi Benitez upod kay Councilor Celia Flor nga pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse kag City Legal Office agod mapangitaan sang solusyon ang kadamuon sa mga vendors nga luyag magnegosyo sa Libertad Market. Sa record sang syudad, may 349 ka mga market vendors ang yara sa master list. Apang may masobra 200 ang stall sa sulod sang annex building nga pwede nila mapwestuhan. Ang konseho ang nagdiyo na sang ordinansa agod magtalana sang dugang nga lugar nga sarang pwestuhan sa mga vendors nga madulaan sang pwesto sa merkado kag sang mga sidewalk vendors. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, isa ka magamay nga barangay sa Bacolod may masobra sa 30 ka mga CCTV camera sa palibot. Sa diin ini, aton hibaluon sa report ni Romeo Subaldo.
Halos kada eskinita may kamera. Halos kada eskinita makita sa barangay hall. Hindi lang isa ka dosena kundi 34 tanan ka mga cameras ang nahamtang sa barangay 12 sa Bacolod City. Wala labot sa downtown area, kalabanan sa mga nasakpan sang sini nga barangay, mga magagmay nga eskinita. Gani, ginpakamaayo ni punong barangay Eli Alcantara Jr. nga butangan sang CCTV ang halos tanan nga mga eskinita. Nag-uso abi ang kinawatay sadto sa barangay sa mga boarding houses. So, sa mga last year, do series sa nga mo, mga kinawatay, kagwan. So, nagkuhan kita sa purchase kita sa CCTV, 32 channel sa all in all. Pila? 34. 34 ka CCTV? Yes. Sa bilog ni nga barangay? Yes, so Kag, pinagi sa CCTV, natigayon sila nakadakop sang kawatan nga nagbiktima sa isa ka customer sa Manukan Country. Kag nabalik ang cellphone sa biktima bangod sang CCTV. Betty crimes pa lang sa Manukan, naging ang cellphone, na-recover, nakita ang area sang dalan sa Perero Street na gagakuan sa Manukan, may poyer sa CCTV sa barangay mo. So na-recover ta ang cellphone na uli man. Nawali sa tagiya. Ginapainan sa barangay sang pondo para diri kag amat-amat lang initanan nga napangtakod. Wala labot sa 34 ka mga cameras, may 16 pagid ka mga manug-abot. Ipahamtang naman ini sa plaza pagkadto sa Central Market, sulod sa punong barangay, initanan para man sa seguridad sang mga pumuluyo. But at least it's nice to know kami harap na sa gagbay nga barangay nga nag-invest na sa mga CCTV cameras. Kaya kinahanglan din natin man sa security. Kaya daw kung sa mga establishments nga may requirement, Correct. makabuligid siya tuod sa atin. Sa mga balay gani, ara, sa barangay pa. Kaagamit itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.